Luyag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga tutukan sang Iloilo Police Provincial Office o kan IPPO ang pagsolbar sang illegal nga droga sa Iloilo Province. Sunod sa gobernador, isa sa iya mga ginpangayo kay OIC IPPO Director Bayani Razalan nga tutukan ang pagbantay sa illegal nga droga nga nagasulod sa probinsya. Dugang pa niya dapat nga pabaskugon ang intelligence capability sa pagpugong sang pagsulod sang illegal nga droga sa mga kabanwahanan, ilabi pa nga madamo sang coastline ng Iloilo Province nga mahimo mangin palagyan sang droga. Ang diri wala ini sang problema sa kung sino man ang gapungko nga direktor sang pulis sa probinsya sang Iloilo bangod na hangpan sini ang administrative exercise kag control sang Philippine National Police o PNP sa ila mga personnel. Again, balikan naton atong ginaumpisahan, no? Ang pagbantay sa drugs because there are, no? We want to increase our intelligence. That's a good picture. We want to increase our intelligence capability sa pagsulod sang drugs. So I'm not supposed to discuss it here, no. Kaya mo nang aton nga gusto. Kay we know that ang illegal drugs hindi man lang sa port nagasulod. We have a long coastline. Madumduman nga minilyon nga balor sang illegal nga droga ang na-confiscate sa mga pulis sa pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.